Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw, Huwebes, Pizza 13 na, bulan sa Agosto, tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal bangod sa pagdamo sang COVID-19 local transmission, mga motorista ginadilian nga makagwa kag makasulod sa siyudad sang San Carlos. Dugango nga 3 ka hospital personnel sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagpositibo sa COVID-19. Balita nasyonal, isyu naton, karon nga aga, baw mga 380,000 kamang estudyante gikan sa pribadong bulutuan ang nagsaylo sa public schools para sa school year 2020-2021. Sa ginpatigayon nga hearing sang Senate Basic Education Committee, ginpahayag ni Department of Education Undersecretary ni Pomusino Malaluan ang ining hitabo ang bangod sa epekto sang COVID-19 pandemic. Ilabi na, may mga ginikanan nga nadulaan sang trabaho. Ang pagsaylo sa publiko nga bulutuan, praktikal ina nga desisyon sa mga ginikanan. Ang iban nga mga ginikanan nawad-an trabaho. Madamo ang nadulaan trabaho. Wala na sang income nga saligan. Wala sang saligan nga ibayad sa mga pribadong bulutuan. Bangod sini, mapilitan ang ginikanan nga pasiluhon ng kabataan sa wala bayad. Pili ka. May bayad o kon wala. Nagligad ang mga ginikanan kung may sulusubra sa ila kinitaan, inapaeskwilang kabataan sa pribado nga bulutuan sa pagpati nga kung makagraduar ang kabataan nga halin sa pribadong bulutuan, madali makakita sang trabaho. Sa karon, ang mga ginikanan nangin praktikal na. Wala na trabaho, ginakulang sang kwarta, ginakulang sa ginagawi sa sulod sa puluyan, plus sa pagpaeskwela sa kabataan. So, ang pinakapatok nga desisyon, masaylo sa pampubliko nga bulutuan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Sa aton mga kauturan sa panahon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ng ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at
lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:52 na morning. Dakbanwa sa Bacolod. Probinsya sang Negros Occidental, maulu-ulanon ang panahon. Matugnaw ang kagahon. Anano naman nga mga balita nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Inatanan nga sitwasyon sa Bacolod, idulong sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, matugnaw nga kagahon, katugnaw sang aga kanamit gidya ipangapi, no? Ay. The best niya kung mga pikasi ni nga kaagahon, kay katugnaw ti kung maglakad ka sa mga backup stations, ang mga gina-offer man nila subong nga kagahon nga Balyasar, kapita kay lo katugnaw, siling ko gani lo katugnaw kay nag-ulan gid kagabi Action Fred, no? Mayo lang kay subong kagahon medyo nagamat-amat na mala ang pila ka mga portion lang sa dalan, especially ang center bla pila ka sentro sang dalan, konti may duha ni kaga ibang gani 3-way, no? Ag 2-way ang kahit papano Action Fred magabig mo bala nga may portion diri nga amat-amat na mala, pero still ang iba nagapabilin sa gyapon nga basa, no? Action Alvin. Yes, sir. Kay nabla pagpakadto ko di sa Waragwagan, Yes, lokalinong sang regional hospital, no? Ay, oo, manang nakitaan man namon na istorya namon ni Action na nani. Kalinong gid sang regional hospital, wala sang taxi gani Action pag parking, no? Wala sang taxi nga nagka-parking sa kilid sang regional hospital. Kabay kami sa may area sang Lacson sa Piakman nga gate sang ospital, masyado gid ka linong. Nahadlok ang tao, guro, kay damo na nagkalaigo ang mga personnel da. Amo siguro kay kumaon man Action na Fred, 29, no? Ang apektado man sa ila. And iniya sa base sa pinakaulihing nga datos, pero
inaya gina-quarantine man aksyon na Fred, no? And ti isa diri sa ginalantaw man naton, bisan gali ang gwardiya kagina, nag-wave lang kita, ga-wave man sila sa aton. Daling ko, kumusta kong buda? Siya, tauhay ang Regional Hospital. Sina, gwardiya gahambal action, Fred. Sa piyak sini nga kada kaagahon ko sa nagligad to, labay ka skilid sa Regional Hospital o doon sa dalansang Lacson skilid pa lang da. Bisan nag-ulan na bi kagabi, pero kung timingan man bi ang medyo mayad ang panahon, ara lang sila skilid kag nagaamat-amat na pila, pero this time why gidyasang pila o kon linyahan ay skilid sang Regional Hospital for OPD o outpatient department. Kahapon action, Fred, kung assignment ko kagin pa mangkot mo ko regarding kung bala may trucks ang basura galibot. Wali gyapon action, Fred, no? Sa amon daw nang hakot sila. Kapanghakot sila. Doon napakita sila, dumayong resulta. At mayad action na Fred, no? Kay Dria, ibig sa downtown na area, galibot man kami action na nani, kami sa minakitaan nga, trucks ang basura, sa silinga kagahon nga nag-aamat-amat sa pagkuha, pag-pamikap sa basura, magluwas sa mga street cleaners sa mga kagahon nga sila mismo nagpaninlo sa silinga kagahon along downtown na area, may araman sa area sang Burgos kag iban pa nga silinga kagahon nga sila mismo nagahimo kag panilo sa ila silinga area of assignment kay by assignment kalili selection, Fred. Kung halimbawa kung barangay 11 ka gid nga area, kung different barangays kaya that's on o kung na rason nga sila mismo ang nagapaninlo man sa ila sini nga lugar base sa area of assignment. Pero bukas naman ang pila ka mga merkado, especially ang Central Market, nag-aamat-amat naman bukas sa sini nga gagahon para sa ato sini nga kauturan nga temprano pa magpamalaklon action na Fred, no? Pero although ambot ko na obserbaran mo ni siya action na Fred, ang pila ka mga kauturan man naton tulog balas kilid lamang sa San Sebastian Cathedral. Tinagamat-amat naman si Action, Fred, nga himos ang ila sining nga higdaan sa may Guayon, sa may gate abis ng San Sebastian Cathedral. Nagaamat-amat na sa paghimos ang ila sining nga ginigdaan. Although may iban pa nga gakatulog pa, pero ginbutangan lang sa trakpal bala ang ila sining nga higdaan para hindi abi mabasa kay sa piyak sining nga matugnaw man ang panahon. Kagabi nag-ulan pa sa aton sila nga mga kauturan para maintindihan man sa tanan nga may arat sa gihapon mga ginakabig nga mga homeless nga mga individuals kilid na hindi lang niya nagtulog sa kilid kundi sa kilid sa San Sebastian Cathedral, kundi may ara man sa mga sidewalks nagkakatulog para man makapahuway abi sa piyak sining matugnaw man nga panahon. Kumani aksyon na, Fred, no? Ang pila ka mga obserbasyon sa patrol, by the way, ang mga kapulisan sa Idalo man, sa police station number 6, nagalambiyong man sila sa sininga gagahon, sa pagpatigayon man sa ni saturation drive. Ang maling sitwasyon sa palibot sa Bacolod sa sininga gagahon ang ginadulong sa inyo, ang Santon Plus Herbal Co. Takta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Kahapon sang hapon, sumulod ang salakyan sa IPM dito sa Pateria Village kag sa Kaluoy na hakutan ang mga basura. Pina-schedule ang pagsulod sang IPM. Kung kaysa, alas 12 alauna, makita ko galambiyong ang truck sang IPM. Bisan paano ginapamatian ang pila ka mga panawagan sa mga pumuluyo kung hindi mahakutan ang basura. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ang importante, makapakonsulta libre. Bangod
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya.
o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili Sila operasyon. Ang buot silingon, subject pa ini kung matapos ang COVID-19. Pananglitan magtinir ining kagaw sa sulod sang sobra isa katuig dihamak sang aton mga worker ang bawad-an trabaho. Number 1 ini nga problema sang pungsod Pilipinas, unemployment, wala trabaho. Kay nagsirira ang negosyo. Wala sa negosyo nga makasustener kung wala ka income. Pareho sa mga hotel diri sa Bacolod, planta, business inn, kag iban pa. Wala sa nagasulod nga customer. Di kung ikaw i-maintain mo ang imo kuryente, ang imo tubig, ang imo sweldo, nga wala sa nagasulod nga income, pagwa ka lang nga pagwa. Nagnegosyo ka magani, agod maka-income ka. Ti subong ya, wala gid customer. Amo ina nga dihama kadamo sa negosyo, gamay kag dalagko man dala sa tanan. Ang ining mga negosyo bala, labi na gid sa dalagko nga mga mall, inang gapakaon, gatililipon, wala sirado. Wala sa makasostiner nga negosyo. Yung lagko ya, medyo pahuway lang anay, pero may kapital ya, may palulos, ang gagmaya, puto tikoy gid. Amo ini ang resulta sang pandemic, amo ning resulta sang COVID-19. Siling sang pila naton kakilala nga negosyante, kung maglawig pa ini, isa katuig sigurado, mabatyagan gid ang pagsarurot puwerte sang ekonomiya, nga ang resulta linibo, milyon sa bilog nga Pilipinas ang posible mawad-an trabaho, kag ang iya resulta gutom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay,
Maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Oy, sa panahon sang pandemya, krisis global, mabudlay ang pagsinalayo kag ang pagpangabuhi. Labi na kon wala kamo sinuptan, labi na sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sa manubo nga patubas. Isa sa makabulig sa inyo amo ang paggamit sang unique Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Siling takaina, madamo sang negosyo ang nagsira. Madamo linibo milyon sa bilog nga Pilipinas posible ang madulaan trabaho. Wala labot sa nagaantos ng daan sa kapigaduhon kag kaimulon. Ano ang resulta sini? Natural gutom. Nagaduging ang illegal nga druga sa likod sang puwerte nga kampanya sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi mapunggan, may user. Kung may user, may poser. Nga padayon nga nagaduging ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kay ginahimo ini nga palangitanan sang tagsa ka barangay. Ambot silingon ining druga mintras may gutom, mintras wala trabaho. Ang tao, gasala-sala siya, kundiin siya mangita, ibakal, tiligangon, matag-adlaw. Ipabalon sa kabataan, ang ginagawi sa sulod sa puluyan. Ari karon, ang mga drug poser, nagainganyo, nyari ho. Sa sisya-siya baligya ka, para kilo-kilo bugas, para sudan, amo na kung nga hindi matap na ang druga. Kung may gutom, kung ang employment magbaha, bisan ilabo mo sa bato, ang druga magabaha. Hindi na mapunggan. Kay amo ni ang palagitanan sang aton mga kauturan sa mga kabaranggayan. Wala na sila source of income. Anong himuon nila? Wala na sila sang makaon. Wala sila trabaho. So, kapit sa patalim. Bisan illegal, sudlan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agad pa simbanwa, mabugnaw
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. O nga panugyan para sa aton mga kauturan nga nagaproblema.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat.
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kita, balita naton sa City Hall, dugang nga 3 ka-hospital personnel sang Corazon Loxedbon Tilibano Memorial Regional Hospital nagpositibo sa COVID-19. Balita City Hall. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, nadugangan sang 3 ka mga health personnel sa Corazon Loxedbon Tilibano Memorial Regional Hospital ang nag-positibo sa COVID-19. Bangod sini suno kay Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief 2 sang hospital. Yara na sa 33 tanan ka mga staff kag medical workers sang hospital ang nakaangkon sang COVID-19. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Drilon nga karon mayara sang kapin isa kagatos ka mga hospital personnel ang nakapaidalo man Action Fred sa isolation sa hospital o kun naga-home quarantine. Bangod sang sining development, ginpahayag ni Drilon nga naguntat sa karon ang admission para sa Department of Pediatrics kag mapadayon naman ang pediatric consultation sa Emergency Department para sa moderate to severe COVID-19 cases kag extreme pediatric emergency cases. Magapabilin suno kay Drilon Action Fred nga sirado ang Department of Obstetrics and Gynecology sang hospital. Wala man sa gihapon sa outpatient department consultation, magluwas na lamang kung ang pasyente ang nagapaidalom sa chemotherapy. Limitado man Action Friends, suno kay Dr. Dillon ang admission para sa Department of Surgery sa extreme emergency cases. Nagpasiguro ang hospital nga ginatuman nila Action Friend ang stricto nga infection control measures para mauntat ang paglaptas ng COVID-19 sa mga lugar. Sa mga ka-action nato, hindi magkalipat nga magidom sang Santon Plus Gold halungan nato ng Tagsam
aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa Balita Una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Action Radyo! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Bangod sa pagdamo sang COVID-19 local transmission, mga motorista ginadumilian nga makagwa kag makasulod sa siyudad sang San Carlos. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo Action Marlon Dinubia. Action Marlon, please go ahead.
May kabala ka man nga nabatyagan si San Carlos City Mayor Renato Gostilo sining pagdamo sa local transmission sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ang siya ang nag-issue sa panibag-o nga executive order mando ining nga nagadumili sa mga ginatawag nga leisure riders, mga persona nga nagasakay sa motorsiklo o kon bisikleta man nga residente kag hindi residente sa sunod sa San Carlos nga limitahan anay ang pagwa sulod sa amo nga syudad sa mando nga napermahan sa alkalde na pitsahan Agosto 12 tuig 2020 yagin sila nga mayara sa naka-set up nga health checkpoint within sa territorial jurisdiction sa amo nga syudad. Suno sa alkalde ang mga residente sa San Carlos City nga magwa sa syudad ang posible nga ma-expose sa COVID-19 positive person, samtang ang iban naman nga hindi residente sa San Carlos City pananglit nga magsulod sa amo syudad ang posible man nga karir sa COVID-19. Una man nga nag-issue sa executive order si Gustilo nga nagamando sa tanan nga mga residente sa syudad nga magsuksok sa face shield kag hindi lamang ang face mask. Ang syudad sa San Carlos as of August 10 nga record mayara sa 30 ka mga confirmed cases, 19 ang mga nag-alalayo sa COVID-19 samtang isa ang napatay. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Ukod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred nagdagat sa 82 ka mga persona nakabayular sa Executive Order number 52 ang latest nga para sa curfew violators. Subong man sa Executive Order number 35 nga wala nag-observe social distancing kag wala man sa pagsuksok sa face mask. Ang isa sa pinakamadamo di reaction Fred, ang police station number 4, 38 tanan ang nakaladakpan, 6 nadakpan sa curfew. Kagabi niya para sa mga legal age pero 11 ang minor na nakaladakpan man. And 21 di reaction Fred, wala gasuksok sang face mask. Ang ikanagpangadua, station number 7, tanan 21 ka mga violators, 6 na dakpan sa curfew, 15 wala gasuksok sang face mask kag wala naga-observe man sang social distancing. Aksyon Alvin, yes, sir. anong rason na pamangkot mo bisan isa lang nga wala gasuksok sang face mask? Anong rason nila? Aksyon Fred, no? Actually, ang balisang polis kagina, damo man sila, dugay naman nga layini. Gakalipat man kung kaisa, magsoksok sang face mask. Ang rason man di reaction Fred sa social distancing, malabayan abisang patrol sa area sa Mansilingan nabi, pares kagina ang balisang polis. Malabayan namon to, may ka-observe sang social distancing, kung pabla action Fred, tuparay lang bala, at gindakop man, ginsikop. Sa lugang pagit nga balita sa police station number 2, arestado ini nga top 3, top 5, kag top 6 ang wanted sang kasuguan. Ang dito sa banwas ang Murcia, pagi man sa joint operations ang Murcia PNP, Regional Intelligence Unit, kag subong man sang station number 2. Ini sila amukan Sanday Prudencio Talaban Jr., 57 anyos, amaning ginakabig man nga top 3 most wanted sa municipal level sa banwasang Murcia. Nadakpan man ang iyang siningay na bros nga si Ephraim Talaban Jr., 26 anyos, top 5 most wanted, kag ang ining si Leonard Talaban, 29 anyos, top 6 man most wanted municipal level sa banwasang Murcia. Tanan ni sila nakapuyo sa Purok Tanag Barangay Dam Site sa banwasang Murcia. Sa din paagi diri sa coordination man sang mga kapulisan sa Murcia PNP with RIU sa police station number 2. Opo diri kay Police Captain Remo Lasso na aresto ni mga suspect paagi man sa warrant of arrest sa kaso nga murder kag attempted murder. So buting ganoon duha ka kaso ni matapos nga nagpanago ining tatlo sa area sang
Barangay 2. Now, aning tatlo ang gindakop man number 1, paagi man sa attempted murder, diin 120 ang piyansa kada isa sa ila. Pero sa kaso nga murder, wala man sila sang piyansa. Ini nga, wala to prayasta. Ang gina-issue man ni Judge PB Ganchiel Balvin sang RTC Branch 45, napitsahan March 22 of 2019. Balita report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline nga vitamin C nagapabag. Patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 6, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Ann Dipensor. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,